gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 80 ka individual sa Barangay 39 yung nag-evacuate matapos ang pagtaas ng tubig na kabalik na sa Ilapuluyan. Pagpabakod sa seguridad sa pantalan, kinahanglanon batok sa illegal nga droga. Sa balita nasyonal, gobyerno ginatun-an ang posible pagnubo sa Pandemic Alert Level 0. Department of Agriculture temporaryo ginban ang pagtransport sang poultry kag non-poultry live birds gikan Luzon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Marso 11, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa niya. Morning action doors na nung daga kuan ko. Daga pinitla ko sa mga. Ay na nga. Sige, kailan ako exercise da na yung mga dila para Yes, para so gina siguro kung ha? Left right. Left right ang dila. Exercise. Sige. Good morning sa mga ka-action ta. Kinagaupod sa aton subong adlaw Yes, via Facebook and YouTube. Kaga sa imo man Action Boy, good morning and happy Friday. Happy Friday! It's March Mga 11. ka-action, yes, pa-share mga ka-action sa aton mga live for today para damo ang malabutan sa aton yung balita. Okay? So, thank you so much for sharing. Ang mag-share, i-greet ni Action Boy. Bow. Correct? Wala, yes. I-greet And ang mag-share. belated happy birthday anay kay Mama Mudin. Yes, belated happy birthday, mother. So, Yes. subong naman ni Action Boy, happy anniversary sa ila. Sundanay. Sundanay. Ang tanong gadgad, di lang, wala lang gintingog. Wala lang gintingog sa Hindi kay birthday, no? gusto tani ni Papa mo tingbon. Oo. Hiling ni Mama mo niya, hindi birthday ko ya ako na birthday. Lain na iya sa... Lain na iya sa, di ba? Na-imagine ko na mo. Ano sa manik ka nga, pati birthday ko, ilabtan mo pa yan. Sabi goro, dapat separate. Ano ka, nag-economize? Dapat separate ang lechon for Ah? birthday and for anniversary. Dapat lain na yan. Separate. Bal ni Mama mo gani sa ako niya, makapuli ko, da kay makaon naman takandi. Bongga sa makaang kandi. Hilaw, gito ko nung kandi. Huwag na luto pa. Kit-kit-kit-kito. Hindi ko na kailangan. Pero siguro ka, kaanghit. Sige. Happy birthday man karon nga adlaw kay Kano Guapotan. Uy, Ay, birthday March na today. 11 Happy birthday. Ni Kano Guapotan. Kano Guapotan. Aha. Sige. Good morning na kay Tano Gisok. Good Kay morning. Dennis Richard Tibor Roma, maayong aga, Herdelisa Castillo Mahilom from morning. DSB, no? Yes. Kay Miss Maricel Yorpo. Kay Viviana Superal, ano po niya? Emesino. Ha? Kalanza Emesino. Alansa Emesino. Good morning. Do taga Karabala ni Blasin Manang mo. Ay, Do ka okay. familiar sa iyang tsura. Kay Migo Tada Turco Jonko, kag Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Yes. Raymar good morning. Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota. Jin Oisiser, kay Rodney Esmaya from Hacienda Antulanga, Isabela. Oo. Magandang araw po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi at piliin nating maging masaya na walang tinatapakang iba. Ay, bongga. Tayo'y magsayawan.
Sumabay sa takbo ng tugtugan. Yan, ka-very. Sa una action boy, do nadumduman ko si Fernando po, ginal si Julina, magdangal lang kasaon. Sina mo? Not sure lang ha. Kado may movie, may movie na eh. Kaduwa mo nang ilang tas gasaot sila nga duwa. Ano po si Julina? Oo, magdangal. Not sure lang yet, basta do, amo na siya. Sige. Hil Javier, mga agaman. O sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:10, detalye na sa mga balita lokal. Nakabalik na sa ilas ni Puluyan ang 25 tanan ka pamilya o kung 80 ka mga individual nga nag-evacuate gikan sa barangay 39 bangod sa natabo nga pagtaas ang tubig sang Miyerkules ang gabi. Sunod kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Jomari Vargas, ini nga mga residenteng temporaryo nga nagtiner sa covered court kag health center sa mga barangay para masiguro ang ilas ning seguridad. Duga pa ni Vargas, gilayon man ipadala sang ayuda sa apektado nga mga residenteng syudad paagi sa iya talatapan. Sunod pa kay Vargas, magluwas sa barangay 39, isa man ka pamilya ang nag-evacuate sa barangay Takuling matapos matipagan sang pader ang ilas ni nga balay. Magulang ng apot report ng respective mo, mga 25 families ang na-apektuhan. Banyas like pala. Pero as of this time, alos wala na to tao sa evacuation center. Nagbalik na sila balay. Si CDRMO Head Jomari Vargas. Bangod sa mabaskog nga pagulan sa Miyerkules ang gabi, naguba ang overflow nga nagaangot sa Puro Katilingban kag Puro Kawayanan sa Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Sudo kay Kapitan Jose Maria Leandro de Leon, mabaskog ang daludo sang tubig gikan sa kabukiran rason kun nga narusdak ang overflow. Dugang pa ni Leandro akong de Leon, madamo man sang mga nagsugpon o nagsupon nga dalagko nga sangasang kawayan kag sagbot sa suba. Pagpahayag sang kapitan, madugay na nga magagmay nga salakyan lamang ang ginapalabay sa overflow. Tuig 2016 sang una nga narumpag ang portion sang overflow kag dapat nakuntani kayuhon sang tuig 2019 apang bangod sang pandemya, ang pondo ang para diri ang ginasaylo sa pandemic fund. Kinahanglan nga mapawakod ang seguridad sa mga pantalan sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, kinahanglan madugangan sang sniffing dogs kag x-ray machines ang mga pantalan nga ginagamit sa pagtransport o nga ginagamit sa mga pila sa pagtransport sa droga. Suno kay Martir, sa baylo nga courier services ang ginapadala nila sa droga, ginagamit nila ang roro kay iban pa nga sakayan pandagat sa pagpatabok sa droga. Sa pinakauling report, ginabatong ni Martir, ang droga ang ginadala diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ang nagahalin sa National Capital Region. Na-recover naman ang malapit tunga sa milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operations ng Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6 kag Police Station 8 sa Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod, pasado las 10 ang takna sang gabi Marso 9. Ang nadakpan ang ginkilala kay Jordan Natalio, 23 anyos, sang Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod, apang temporaryo nga nagatiner sa Barangay Singkang Airport. Na-recover kay Natalio ang isa ka natay kag dako nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 70 gramos kag nagabili sa 476 mil pesos. Nakumpiskar man ang 500 pesos nga buy-bust money, 5 ka bogus money kag isa ka sling bag. Si Natalio ang ginakabig nga high-value individual kag karon preso sa Police Station 8. Nagapati naman si 303rd Infantry Brigade Battalion Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga bago rekruto kung pangayaw ang isa sa duha ka New People's Army sa enkwentro nga nagluntad sa sitio Pasto, Barangay Amin, Banwa sa Isabela. Suno kay Pasaporte ay lagi na pakilala sa mga anay NPA ang mga persona apang hindi siya kilala. Apang sa gihapon ginahulat sa otoridad nga may mag-claim nga pamilya sa napatayag kung mahatagan man sang disente nga lubong. Sa nabuluan, patay si Hil Marco alias Bedam, residente sa sitio Kasingan, Barangay Maniac, Syudad sang Giulungan, nga isa ni ka commanding officer sa Sandatahang Unit Propaganda sa Central Negros 1 kag active nga Special Partisan Armed Revolutionary Unit member o Consparo member nga mong subject sang warrant of arrest.
Ginpahayag sa Leonardo Panaligan Command NPA Central Negros Front nga wala sa enkwentro ang nagluntad magkatuhay sa pahayag sang Army sa probinsya sa barangay Amin, Banwasang Isabela. Sa ginpagawa nga statement Marso 10, ginpahayag ni JB Regalado, spokesman sa NPA, base sa investigasyon ng Virgilio Marco Cabidam Tamban, 23 anyos, kag Benjac Cayuhan Rueles, 25 anyos, ang gindakop, gintiro, kag ginpatay sang 62nd Infantry Battalion, kag Isabela PNP Taklas 3 ang kagahon Marso 9. Nasaad sa statement ang balay nga ginatiniran sa NPA ang ginransak nga nagresulta sa pagkadakop nanday Kabidam kag Kayuhan. Sunod sa LPC-NPA si Robert Kakits Ansino ang nakapalagyo pero napilasan matapos nga tirohan sa otoridad pero nakabalos tiro nga nagresulta sa pagkapilas ng duha ka tropa sang AFP. Sa kanabusan nga bahin sa aton balita lokal, matapos ang pila ka adlaw nga pagpreparar sa mga taga-suporta, volunteers kag bisan sa mga lokal nga gobyerno, plansado na para sa mainit nga pagsugata kay Vice President Leni Robredo. Magapangampanya si Robredo nga nagapapili bilang presidente diri sa probinsya sang Negros Occidental karong adlaw Biyernes, ika-11 sang Marso. Natala na nga kadtuan niya ang bilog nga probinsya agud magkumusta sa iya mga taga-suporta. Las 7 sining aga magasugod ang adlaw ni Robredo sa San Carlos. Sa din magahiwat sa isa ka rally ang iyang mga taga-suporta sa syudad sa pagpanguna ni Governor Eugenio Lacson. Pagkatapos ni sunod nga kadtuan ni Robredo ang sagay, sa din pagasugataon siya sa mga taga-sagay sa pagpanguna ni Mayor Thirdy Marañon kag sang tiglawas sang ikaduha nga distrito sang Negros Occidental nga si Congressman Leo Rafael Bebo Cueva. Diretso si Robredo sa Kabangkalan People's Rally, bisita man sa Community Learning Hub nga ginpatindog sa Himamaylan sa bulig sa iyas ning opisina antes magpadulong sa Binalbagan para sa isa pa ka People's Rally nga ginhanda para sa iya. Magatag man sang mensahe si Robredo sa iya mga taga-suporta sa Hinigaran antes magpadulong sa People's Rally sa La Carlota. Sa Paglaom Sports Stadium naman, diri sa siyudad sa Bacolod, magatapos ang pagbisita ni Robredo sa probinsya, sa din paghiwaton ang Grand Rally sa Manigranse para sa Vice Presidente. Ginalauman nga mapuno ang Paglaom Sports Stadium sa mga supporters ni Robredo, kag magadala sila sa mga placard sa din nasulat diri ang ilang mensahe para sa Vice Presidente. Gobyerno ginatunan ang posible pagnubo sa Pandemic Alert Level 0. Samtang Department of Agriculture, temporaryo ginban ang pagtransport sang poultry kag non-poultry live birds gikan sa Luzon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang Si Hil Javier, ara sumong sa Vancouver, Canada. Ay, mayroon nga pag Anong namin namin sa Vancouver man? Ha? Anong namin sa Vancouver? Inablang Wala pa kami kapag Vancouver. magabuti bla si Hil bla may bitbit sali sa Vancouver. Puto man ng puto, hindi ba? Dumanapla ba? Hindi na naman. Ay kala. Budbud. Basi mayroon ang ginamos na yun. Budbod wa eh. Budbud ang lang. Mga katasyo ko yung mga Sabi ko budbud nung sa sa Vancouver. ba? Sabad. Mama tayo yung ref magnet. Pareho lagapon kasi. Yung puto pagidya. Pareho lagapon sa kay Senator Joel. Ari nga po Senator Joel mo, yun din ba? Aha. Ay, There's a bit- station. Oo. Ah. Bit sa gapon di sa amon ng chicharon, Bulaklak. Chicharo. Bongga. Chicharon, chicharon from Bulacan. Wow. Kaya daw, tunat meto to nga daw, amo na nga. dalaya. Chicharon daw, dala si Sagapon ng chicharon. Kapilan di balik-balik man si Senator, no? In fairness. Tisilin ko ba si kung sa Vancouver, bala si Hill, ba si kung may puto da, or Or budbud. budbud. Or basi Kung ano da. suman. Padali. This action boy. Ati Hakim Eriman, I-preserve lang action boy. I-preserve. Eddie Laos, kay sinanay niya Isabel. Marce Rombines Junio, kag kay Christine Minias Villalobos. Yes. Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Happy birthday gali kay Boss Makmak, bata ni Ernie gali. Okay. Happy birthday. Happy birthday, Boss Makmak. Kay Jean Solgon, dira sa may Valladolid. Nan. Kag kay Jean Ignacio man, no, sa Andoy sa Manukan. Sakay Lulet kag Jody Alagdon, good morning ma'am. Bebo Villasor, kag sa mga friends kag families ni Miss Jinky, good morning. F. Smart Tadeo Salcedo from Tansa, Cavite. Thank you gid sa stars ni padala Miss Jinky. Jinky, salamat. Kay Jonalyn Ninialde Cripito, good morning man. Kay Joshua Villa, mangkot lang ko tani ano kinanglan sa balik sa Bacolod kay hindi man ko fully vaccinated. Sige. Kung hindi ka fully vaccinated, RT-PCR ka gid test. Oo. Bisan first dose ka na, kinahanglan mo RT-PCR.
Pwede ka di ka puli, pero need mo sa RT-PCR Yes, test. oo. So, di ka halin. Di dito sa abroad eh. Hanggang Ako dali siya sa depende. Manila. Ako lang siya sa Mga sa Manila. siyempre, magkabudong ka di siya, magbuli di siya sa Manila, sa Magi. So, kuha ka yung RT-PCR test kung may first dose ka lang, no? Yes. Kung di ka fully vaccinated, pero kung fully vaccinated ka, tanay, wala na eh. Oo. Tapos, apply ka SPAS, dali mo lang ang SPAS kay Automatic approve. Promatic at room na sa unrestricted man mo, no? Sige, Sir Dors, Philip Alonsagay, good morning. Ano? ikaw na Awa. Kaya Miss Gina Macapa Cientos, good morning man. Dra sa may barangay 29. Erla Vega, good morning. Evelyn Ipomoseno, dra naman sa may Makati City. Uy, mayong aga. Elvira Hilogo, good morning from Firmville, Pahanukoy. Yes. Mayong aga, taga barangay Pahanukoy. Kay Miss Homa Lumena, good morning man. Ma'am Maria Luisa Melos, maayong aga Ma'am Luing. Kay Hil Javier, sa niya, bibingka lang, di ko naman special sa Vancouver. Basta may Ay, kwan, kalay. may, Basta may- may margarine. Gusto may chess. Gusto ko yung may chess. Hindi ko sa margarine yan. Gusto ko chess. Na kung iiniton mo, gakatunaw siya. Okay. Sabad sang chess. Charot. Sige. Charot. At Tia Kim Iriman, good morning. Dito naman sa may Mursha. Yes. Kay Ogatis Valiente Jomar. Good morning. Pag-greet lang ko tani sang family niya sa La Castellana ko, no? So, family ano ni Valiente or Ogatis? Ogatis, Good guro, morning. Ogatis. Ogatis. Ay, bongga. Sige. Ugatis Watching siya live do, masabi ka from... ugatis, masabi ko do ka, kwan do ka, Doka, do ka, pilas bala, do na do. Pilas. Good morning, Landa, from Hinobaan. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, pag-greet ko no Action Boy, happy birthday kay Florilyn Puller. Ay, Flor, Tubal. happy birthday. Happy birthday! Florilyn Puller Tubal. Puller. Puller. Puller na sila. Kay Faith Gatila, good morning man sa imo, Faith. Kay Sir Philip, yes, good morning Sir Philip. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, dra sa may Japan. So then, Good morning, Japan. Para do ka bongga. Sana silang puli man. Kay ako tayo masugat. Masugat mo ganyan. sugat mo dyan. Hindi si Melvin Piñafiel, good morning man. Aha. Si Atia, ito nagali sa Ito Antique, na, Action kapon, ano ka Boy. na to sa kapon. Sige, enjoy sa Antique, Tia. Ano man sa Antique, Ano ano? mayo da sa Antique, Ano mayo da sa Tia? Antique? Si Lana, dalon mo. Base, ito ko Keyboard, like to yung na to mga sa lana. satig, isunod sa sakawa. Allah, sige, gida Tia, isulod ka sa kawa, ang butsi mo da. Hambalon mo da, imo da pa rin, Tia, diin to, hambalon mo nga, diin to dampi, ang resort nga may kawa, ang ginaluto-luto, kabla. Pero di man tanto, kainit, Hindi kaya man, lang. Sige, Cherry bells lang. standby na sa balita lokal, balita national. Kag sa aton mga kaaksyon.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga Action Radio Philippine Standard Time last size imedia. Detalye na sang balita nasyonal. Ginatunan karon sa mga eksperto kag government advisors ang posibilidad nga pagpanubo sa pungsod sa pandemic alert level 0. Suno kay Health Secretary Francisco Duque, so far so good ang pagpaidalom sa Metro Manila kag 38 ka mga lugar sa alert level 1 sa mga bulan kasunod nga nagbalik ang mga negosyo sa full capacity. Dunga pa ni Duque na record sa pungsod ang manubo sa 1,000 ka COVID-19 cases sa kadadlaw sa tilagdan nga 6 kadlaw kag napaabot sa otoridad nga padayon ni nga magnubo sa 500 ka kaso. Temporaryo nga gin-suspend sang Department of Agriculture ang pagtransport sang poultry kag non-poultry live birds halin sa mainland Luzon kasunod sang ukon pakadto sa Mimaropa, Visayas kag Mindanao sa sulod sang 30 ka adlaw. Inibilang tikang kontra outbreak sang bird flu sa Bulacan kag Pampanga. Base sa Memorandum Circular number 6 nga pirmado ni Agriculture Secretary William Dar, napetsahan Marso 7 nagabalay ang DA sang guidelines sa hulag sa mga domestic kag wild birds lakip man ang poultry kag byproducts sa tion sang bird flu outbreak. Ginkompirma sang DA nga na-detect ang type A, subtype H5N1 sa duck farm sa Banwa sa Ngabaliwag sa Bulacan, kag Candaba sa Pampanga kag quail farm sa Candaba kag Mexico, Pampanga. Sulod sa DA, ilan na napahibalo sa World Organization for Animal Health ang unang kaso sang bird flu sang Pebrero 18, 2022. Ginatugutan naman ang pagtransport sang game fowl sa Linsa Mimaropa, Visayas kag Mindanao pakadto sa mainland Luzon pero ginadilian ang pagtransport pabalik. Padayunon sa Pilipinas sa pagbakal sang 17 ka helicopter sa Russia sa pihak sa naglundan nga kinagamo sa Ukraine. Sa statement gipahag ni EDMD Secretary Delphine Lorenzana, nahimo ang deal kag ang inisyal nga bayad antes mo nagsugod ang krisis sa Ukraine. Nagabalor 12.7 bilyones dollares ang 17 ka mga helicopters kag ang delivery ang napaabot sa masunod nga duha ka tuig. Nakapauli na sa Pilipinas ang dugang nga 29 ka mga Filipino seafarers halin sa Ukraine sa pihak sang Russian invasion. Sa pinakauling nga record, nagsaka na sa 90 ka mga Filipinos ang na-repatriate sa gobyerno. Sulod sa DFA, ang 29 nga nakahalin sa Ukraine na paagi sa Moldova sa bulig sang Philippine Honorary Consulate sa Chisanu kag Philippine Embassy sa Budapest. Ginalauman sang DFA ang dugang pa nga mga seaman nga mag-abot sa Pilipinas paagi sa evacuation kag repatriation na programs. Inyong mga diyan ang atong mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion ng Action Fred Salangka. Balikay kita sa action balita morning edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran, mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.